Good morning, good morning, good morning. Welcome sa aton programa, ang Hot Duo sang IPPO. Ang Kape kag Balita. Sa ngalan sang amon Provincial Director, Police Colonel Gilbert Guerrero, kami ang inyo mga maambong nga Ilonggo Cops, Police Senior Master Sergeant Francisco Lindor Jr. Kag ako naman si Police Lieutenant Maria Fe Omiten. Ari kita sa adlaw nga Huwebes, Agosto 19, 2021. Amon pagadalon sa inyo ang mga programa kag accomplishment sang inyo mga Ilonggo Cops. Wow, kanami sang panahon, kanami sang init, gani sa aton mga tumalan-aw, sa aton tanan nga mga Ilonggos, please take this opportunity nga magpabalhas, magwa sa inyo panimalay, magpainit-init, kay ang init kontra sang COVID-19. Yan. Kag of course, sa aton nga mga 43 ka mga police stations, kag duha ka mobile force companies, sulod na kamo, kag please drop in ang mga information nga pwede naton i-share sa aton tumalan-aw sa subong para mabisitahan nila and they will be aware also of what is happening in your area of responsibility. So, happy viewing, happy watching dira ang aton 43 ka mga police stations diri sa Iloilo Police Provincial Office. Yes, kag sa aton nga mga regular nga mga supporters dira, si Police Brigadier General Harris Fama sa Camp Crame. Yes, sir. Thank you so much. Kag of course, si Dimple dira sa PNP Training Service, si John Kenneth Dinosta dira sa Camp Delgado, si Ma'am Tansiado, good morning, good morning, good morning. Of course, si Tatay Joe Tatanes, si Chris Tatanes, Majin Tatanes, kag kaupod sang Chulos Boys dira sa Cagbang, Oton. Siyempre, ang amon dira nga sumulunod man kag tumalan-aw, si Teresa Tupas Dizon from Cainta, Rizal, happy watching. And si Des Bernabe, watching from BDO Makati. Kaya sa atong mga personnel diri subong masako gid sa provincial headquarters tungod may ginahiwat diri subong nga random drug test. Ini siya part sa nga advocacy, part sa kampanya sa nga kapulisan for internal cleansing. Gani sa aton nga mga tropa dira, no? Madali na lang mag-abot diri ang Regional Crime Laboratory Office 6. Thank you so much for the support sa sining aton nga programa. Kag syempre, padayon, today is Thursday. Syempre, sa na-mention namon kahapon, miskan Wednesday kahapon, naninlo kita every day. Kasi part na siya sang aton para ma-continuous naton ining despite nga safety seal kita, ang continuity sa sining certification. And of course, ang aton nga Women and Children Protection Desk mag-attend man subong sa isa ka meeting nga ginapangunahan or gina-organize or gina-preside sang Provincial Social Welfare and Development Office. Ini naman may kabahin sa mga programa sa mga kababaihan kag kabataan, especially ining ginatan-aw kung ano bala ang pwede naton mahimo para matapna ining padayon nga pagsaka sa numero sa suicides diri sa probinsya sang Iloilo. Kag of course, bantay lang because madamo naman, no, gasaka ang mga numero sang accomplishment sang aton mga kapulisan, especially sa campaign against wanted person. 44 na ang nadakpan sa sulod lang sa tatlo ka adlaw, kag 12 sa gihapon ang nadakpan sa aton nga illegal gambling. Kag kagahapon may isa na nadakpan sa ginatawag nga buy-bust operation against illegal drugs. Oh, duwa na actually, duwa na gid. Okay. Oo. Duwa ka operation kag apat na ang nadakpan. Yes, gani umpisa na naton ang mga mainit nga mga accomplishments nga gindul-ong sang aton mga police station diri sa probinsya sang Iloilo. Kahapon sang adlaw, alas 3:50 kahapon sa Barangay Guihaman, Leganes, Iloilo, napatigayon ining isa ka buy-bust operation kung sa diin nadakpan ini si Emmanuel John Biadog y Montelibano, 22 anyos ang edad, with live-in partner ini siya nga residente sa Barangay Guihaman, Leganes, Iloilo, native of Zone 12, Talisay City. O, di ba? Congratulations sa Leganes MPS. Nakuha ining mga ebidensya diri sa aton suspitsado, ang apat ka pieces heat seal transparent plastic nga ginapatihan nga shabu, kag ini siya magapangatubang na sa kaso nga paglapas sang Republic Act 9165. Congratulations once again sa Leganes MPS. Siyempre, joint operation ini siya sang aton nga PDEA RO6 nga gin-conduct sa pagpanguna, siyempre, ni Police Major Roy P. Tayuna, ang Chief of Police sang Leganes MPS. Congratulations once again. Congratulations man sa aton Maasin PNP sa pagpanguna ni Police Major Fernand Limbungan sa pagkadakop man nila sa isa ka wanted person sa kaso nga robbery, ining si Steven Alojado, 26 anyos, soltero pa lang kag residente sa Barangay Linab, Maasin, Iloilo. 24 mil pesos ang piyansa nga ginrekomenda sang korte para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Congratulations, Maasin PNP, and of course, kay Police Major Fernand Limbungan. So, isa pa gid ka buy-bust operation ang ginpatigayon sang Passi CPS, kung sa diin nadakpan tatlo gid ka suspetsado. Ining nadakpan ini si Jomar Losada y Vergara, 35 anyos ang edad, nga taga Barangay Sitio Mapilit, Barangay Man-it, Passi, Iloilo, kag si Alvin Sigucio y Maquilan, 23 anyos, kag si Bonnie Ray Albino y Tagodaber, 36 anyos. Kahapon ini, sa kagab-i, ginpatigayon ining buy-bust operation sa amo man nga barangay. Kung sa diin nakuha sini sa ila ining inang one piece nga sachet nga ginapatihan man nga shabu, kag kadamo pa gid, isa ka piece nga amo ni siyang gingamit nga ano, nga buy-bust, ano ni siya? Buy-bust money. Buy-bust money. Or buy-bust item. Buy-bust item. Kag ining aton nga mga suspetsado ara na sa lock-up cell sa aton Passi CPS para magapangatubang sining pagbayolar sang violation of RA 9165. Once again, congratulations dira sa Passi personnel sa pagpanguna sang ila Chief of Police nga si Lieutenant Colonel Dennis P. Pamunag. Congratulations. Congratulations. Importante gid nga ginapadayon sa Passi City ang agresibo nga kampanya against illegal drug because I think isa sila sa mga LGUs nga gina-consider nga drug free na. So dapat protektahan nila nga hindi masudlan liwat sa mga individual nga may tuyo naman sa pagpalapnag sa sining illegal nga aktibidades dira sa Passi City. By the way, congratulations sa aton nga Zarraga MPS tungod nga na-convince nila ang isa ka retired PNP member nga mag-turnover, no, sang iyang M16 rifle nga wala na sang lisensya, expired na. Gani, congratulations man sa aton nga former katropa, once a police, always a police, for setting a good example sa aton pumuluyo dira sa banwa sang Zarraga sa pag-turnover sang imo nga loose firearm, no? Kag hindi lang ang Zarraga, may ara man ang Dueñas MPS, may isa man sila dira ka pumuluyo nga nag-surrender sang iya nga paltik nga caliber 38, kag amo man sa Santa Barbara, may kalibre 22 pa nga gin-surrender, kag sa Carles may ara man nga isa ka unit sa 9 mm caliber Armscor nga gin-surrender ang aton mga pumuluyo. Again, sa Leganes, not only once but twice ang sa Leganes because may isa pa gid ka caliber 40 nga gin-deliver man or gin-surrender ang isa naton dira ka pumuluyo. Kag sa Calinog, amo man, may gin-surrender man nga isa ka homemade nga 12 gauge shotgun, kag sa Batad naman niya, ang isa ka rifle grenade ang gin-surrender sa isa naton ka pumuluyo diri sa Batad MPS. Sa aton mga pumuluyo nga nagsabat sa amon nga kampanya, Oplan Tikal o kang Tokhang Kontra Armas Lutang, madamo, madamo gid nga salamat, kag sa liwat ginaagdag namon ang mga kapamilya, mga Ilonggos, nga encourage ang inyong mga kaupod sa balay, inyo bana, inyo tatay, inyo utod, or inyo amigo nga nabal-an ninyo mag-surrender na. Nga may ara nga mga loose firearms, nga i-surrender na ina sa aton mga Or i-deposit nyo kung mga expired na mga lisensya sila. Kag willing pa nga mag, ano, mag-renew sang license. Mag-renew sang ila license. Okay. Sa bahin naman sa Janiuay MPS, isa ka wanted person ang nadakpan kahapon alas 3:30 didto sa Barangay Tabunan, Janiuay, Iloilo. Ini si Arnel Velasco y Alde, 37 anyos ang edad, nga pumuluyo man sang amo nga barangay sa kaso nga other sexual assault under Section 5 of Republic Act 7610. May ara ini siya nga 200,000 pesos nga temporary bail. Sa bahin naman sa San Dionisio MPS, isa pa gid ka wanted person ang nadakpan kahapon alas 5 ini siya sa Barangay Mandawak, San Dionisio, Iloilo. Amo ini si Virgilio Bernas Jr. y Atanyoso, 33 anyos ang edad, nga taga Barangay Mandawak, sa San Dionisio, Iloilo. Sa kaso naman niya nga murder, kag may ari ini siya nga 100,000 pesos, 120,000 pesos nga bail recommended. Once again, congratulations sa San Dionisio MPS. Siyempre, sa pagpanguna sang ilang Acting Chief of Police, Police Captain Rene D. Del Castillo. Wow, congratulations. And ginadayaw man naton ang pamunuan ni Police Major Ronnie Brillo dira sa Concepcion MPS sa agresibo nga pagbantay sa aton nga mga kalalawra dira. Gani kahapon may illegal fishing naman sila, may mga duha naman sila ka mga persona nga nadakpan tungod sa illegal nga pagpangisda dira sa baybayon sang Barangay Bakhawan Sur, Concepcion, Iloilo. Sir Brillo, kag sa Concepcion team naton dira, congratulations. Alas 9 na, alas 9:22 na sang aga. Happy morning and happy watching dira kay Vel Patriarchs. Good morning, good morning. Kay Sir Romel Dilag. Kay, syempre, ang aton isa ka technical staff, kay Alger, kay Geraldine Magbanwa. CPL, no? Staff Sergeant. Staff Sergeant Magbanwa. Kay Sir Jefferson Glory, kay Ma'am, kay Sir Cesar Mijares, and kay Sir Panoy. Good morning, good morning, watching from San Enrique. Sa aton pagpadayon, sa Balasan MPS naman, isa man ka wanted person ang nadakpan kahapon. Alas 12:15 ini siya sa Barangay Kamambugan, Balasan, Iloilo, kung sa diin nadakpan ini si Herlin Bandoho Inaelga, 35 anyos ang edad, nga taga Barangay Kamambugan, Balasan, Iloilo. Ini naman siya sa sala nga qualified theft, kag may ara siya nga 40 mil nga bail recommended para sa iya. Once again, congratulations sa personnel dira sang Balasan MPS sa pagpanguna sang ilang OIC nga si Police Major Samuel V. Pinosa. Congratulations po. Congratulations gid. Kag sa Dumagas naton kahapon, Dumagas MPS, may apat ka mga persona ang ginpinaltihan tungod sila nadakpan sa nga illegal man nga nagapangisda sa baybayon sang Dumangas Municipal Waters, no? So gani sa aton nga mga kapulisan dira sa Dumangas sa pagpanguna ni Police Major Joven Arevalo, no? Kag sa tanan naton nga mga katropa dira, congratulations gid sa inyong padayong pagbantay. Tingala ko lang, ma'am, nga sa somewhere in the north, damo-damo yung illegal fishing. Mas kasi pero coastal sila. Coastal. Luwas sa coastal sila, siguro mas nami dira ang habitat, no? Damo ang marine, very rich ang marine na resources dira. Dugang pa gid sa Balasan MPS, kahapon pa gid nadakpan ining si Edmond Banyares E. Alarcon, 56 anyos ang edad. Isa ni siya ka wanted person sa kaso nga pagbayolar sang Section 5 of Republic Act 7610. Buot silingon, ang iya sini nga biktima minor de edad. Ini siya may 200,000 pesos nga bail recommended. Once again, congratulations kay Police Major Samuel V. Bipinosa kag sa imo dira nga mga personnel. Oh, balos man gyapon ang Dumangas because may apat pa gid sila, luwas ang apat nga ginhambal ko kagina, may additional four sila nga napinaltihan man tungod nadakpan naman ini nga naga-illegal nga nagapangisda dira sa kalawran sang Dumangas, no? Congratulations kay Police Major Joven Arevalo sa sini nga maukod or agresibo nga pagbantay sa aton mga aton baybayon dira para maprotektahan man ang aton nga marine sanctuary. Sa bahin naman sa San Rafael MPS, isa man ka wanted person ang nadakpan. Ini siya si Margie Banyes Ibalantong, 50 anyos ang edad, nga taga, isa ni siya ka businesswoman nga taga Barangay Tabias, San Dionisio, Iloilo. Sa sala naman iniya sa pagbayolar sang Section 4 of Republic Act 9442. Kag may ari ini siya nga 12,000 pesos nga bail recommended. Once again, babayi ang ila diri OIC, Police Lieutenant Mary Jane Panes. Congratulations kag sa imo dira mga personnel. Congratulations gid. Kag of course, sa Barotac Viejo, as I said earlier, Concepcion, San Dionisio, Concepcion, Dumangas, subong Barotac Viejo naman, isa man ka coastal municipality naton, ang nakadakop man sang duha ka mga persona nga naga-illegal man nga nagapangisda, wala sang registration ang ila nga mga motor bangka nga ginagamit sa pagpangisda, kag ang iban diri wala, outside na sila sa municipal waters ang ano, sa munisipalidad sila nga nagapangisda, no? So congratulations kay sa aton nga chief of police dira sa, oh, hindi sa chief of police, no, isa naton ka member sang Task Force Bantay Dagat nga si Police Staff Sergeant Rovel kag upod niya nga mga Bantay Dagat members nga nakadakop sa sining duha ka mga persona nga illegal nga nagapangisda dira sa kalawran sa Barotac Viejo, Iloilo. Congratulations gid sa aton nga pagpadayon sa pagbantay dira sa aton nga baybayon. Sa Barotac Nuevo naman, isa pa gid ka wanted person ang nadakpan kahapon alas 12 sang kaudtuhanon, no, sa Barangay Quintin Salas, Jaro, Iloilo. Ini si Jimmy Villalion Inabayat, 39 anyos ang edad, ang taga Barangay Libertad, Banate, Iloilo. Sa sala naman ini siya nga reckless imprudence resulting to in physical injuries and damage to property. May ari ini siya nga 15 mil nga temporary bail. Bill. Kag once again, congratulations diri sa aton isa pa gid ka female nga Chief of Police, kay Police Major Rowena E. Jovero. Siyempre, kaupod ang iya dira deputy nga si Police Lieutenant Johnny Oro. Kag sa mga personnel niyo da, congratulations. Keep up the good work. Siyempre, ang Concepcion MPS may nadakpan pa gid isa ka wanted person kahapon man alas 12 dito sa Barangay Igbon, Concepcion, Iloilo, kung sa diin nadakpan ini si Giger Padernilla y Montero, 44 anyos ang edad, kag pumuluyo man sang Barangay Igbon, Concepcion, kung sa diin na ini siya nag-ano ni siya, sa sala nga homicide, kag may 40 mil nga bail recommended para sa iya. Once again, Sir Police Major Ronnie Brillo, kag sa personnel sang Concepcion MPS, congratulations. Kag gina-congratulate man naton ang Carles MPS sa maaptik nila nga pagresponde sa isa ka vehicular accident kahapon dira sa National Highway sang Barangay Barosbos, Carles, Iloilo, nga kung sa diin nadakpan ang suspetsado sa sining vehicular accident. Kag ginakasubo naton diri nga ang biktima nga declared dead on arrival sa hospital dira sa distrito sang Balasan, no? Sa alas 9:28 na sang aga, kag Happy watching, happy watching. Aside from happy watching, happy birthday sa akon dira nga utod, si Roger Lindero sa Zarraga. Happy birthday po. Kag sa akon ihada sa Bacolod, kag nagatan-aw gid subong si Bitkong Perez, ang akon amigo dira sa Himamaylan, si Alexander Magno Romeo, kag ang isa naton katropa man, si Tonilo Bolivar, kag Taga from Capiz. From Capiz. Kag of course, kahapon, belated happy birthday, wala ta natamyaw, ang aton mga tropa, ang idol ko gid, si Sir Leo Castro, kag Sir, happy birthday po. Ang professor dira sa Ateneo de Iloilo, si Sir Herman Lagon. Happy, happy birthday sa inyo tanan-tanan. Kag syempre, kay Cyrus Librando, kaupod naton nga isa ka batikan ka investigador sang IPPO PIDMU. Yes. Classmate, happy morning sa imo da. Syempre, ang aton San Miguel MPS are also watching. Is also watching si Unica Ihab. She, along lang da sa aton nga vaccination area. Kay Sir Lori Rodrigo, happy morning, watching from First Antique Provincial Mobile Force Company. Jen, thank you so much. Please, please don't forget to share our live. And syempre ang aton nga Second Iloilo PMFC, nagalantaw man, no? Jen, i-share nyo da sa inyong mga kaupdanan para mapamatin-an nyo ang aton nga mga balita. Okay, sa bahin naman sa aton pagpadayon, sa bahin naman sa Bingawan MPS, isa pa gid ka wanted person ang nadakpan kahapon alas 11:30 sang kaaganhon. Ining sa Barangay Poblacion, Bingawan, Iloilo. Nadakpan ini si Marites Dalumpines, kasadlang kay babayi, no? 26 anyos, isa ni siya ka caregiver nga taga Barangay Poblacion, Bingawan, Iloilo. Sa sala naman ini siya ya nga serious physical injury. Kag may ari ni siya nga 18 mil nga bail recommended para sa iya. Siyempre, ang aton pa gid nga Ajuy MPS, kanami sini sa ila kay tatlo ka wanted person ang nadakpan. Kahapon no una, tigto alas 9:45, nadakpan ining si Tito Bustillo E. Salmayor, 34 anyos ang edad, may asawa nga taga Barangay Punta Salong, Manapla, Negros Occidental, sa pagbayolar sining illegal fishing municipal ordinance number 2006-28. So once again, congratulations. Di, syempre sa ila dira nga Chief of Police, Lieutenant Danilo Nuca, syempre kaupod sang iya dira nga deputy, si Lieutenant Jojo Octavo. Once again, congratulations. Nadakpan pa gid nila ining si Jeric Lipiten E. Balila, 30 anyos ang edad, may asawa kag taga Barangay Punta Salong, Manapla, Negros Occidental. Kag amo man si Randy Bolinas E. Jimeno, 47 anyos ang edad, may asawa, pareho man taga Barangay Punta Salong, Manapla, Negros Occidental. Ini sila kasi nagpangisda diri sa kalalawran sang aton na coastal area sang Ajuy MPS, kung sa diin wala ini sa lamang pertinent documents sang ila pagpangisda dira sa aton. Kag wala ini sila naka-comply sang mga requirements, that's why gin-filean ini sila sang kaso sang illegal fishing. Once again, sa aton dira Ajuy MPS, congratulations. Tatlo gid ka wanted person ang ila nadakpan. Amo na kita ako, ma'am, ang aton nga illegal fishing nga mga violations, usually dito sa north, no? Carles, ano pa, Estancia, Concepcion. Concepcion, San Dionisio, Barotac Viejo, Dumangas, no? Kay ini siya nga area, abi, blessed gid sa nga very rich man nga, ano, nga isda, damo-damo da sa nga mga, ano na, fish, oh. Sang fish. Sang fish. Ang damo-damo man na mga, ano, shell, ano, kay kanami shells? Kasi sa mga LGU Seafoods, nila dira, seafoods. Thank you so much, Oo, kay very active man kasi ang mga bantay dagat nila dira nga area. Kag diri sa area balaan, diri sa babaw sa, ano, medyo budlay magpangisda kung nga grabe ang balod, eh. Kag diri, ano, dagko ang mga vessels. Kag usually ga-comply gid sa mga requirements. So, sa Dueñas MPS naman, isa man ka wanted person ang nadakpan kahapon alas 2:30 didto sa Barangay Minanga, Dueñas, Iloilo. Kung sa diin nadakpan ini si Wilfredo Laguna E. Lacerdo, 56 anyos ang edad, may asawa nga taga Barangay Minaga man, the same, no? Sa Dueñas, Iloilo. Ini naman sa sala nga violation of Section 5 sang Republic Act 9262. Kag may ari ini siya nga 2,000 nga bail recommended para sa iya. Siyempre, ginsundan man ina sang aton Igbaras MPS, kung sa diin nadakpan man ini, isa ka wanted person, si Roberto Eripol E. Sivalieno, 36 anyos ang edad, si alias Jongjong ini nga ila tawgon, nga taga Barangay Riruan, Igbaras, Iloilo. Sa sala naman ini siya nga pagbayolar sang Section 1 sang aton PD 1602. Ini ba lang Cara y Cruz? Cara y Cruz. Ining tumbo. Tumbo na. Abi nyo lang, ha. Abi nyo lang, simple nga ampang-ampang lang, wala kamo gabayolar sang layi. No. Ano na siya? Aside from super spreader activity siya, Illegal gid siya. Illegal gid siya ang pagpatumbo dira. Siyempre, sa katapusan naton nga accomplishment, ang aton nga San Dionisio MPS, congratulations, kay nakadakop man sila sang isa ka wanted person kahapon alas 7 sang aga, si Lemuel Luntao E. Bernabe, 36 anyos, nga taga Barangay Tibias, San Dionisio, Iloilo. Sa sala naman ni siya nga grave threats, kag may ari ini siya nga 36,000 nga temporary bail. Once again, congratulations kay Police Captain Rene Del Castillo kag sa inyo dira personnel sang San Dionisio MPS. Wow, bongga, Congratulations. Kadamo, nalipay kami, makon mo 40 sa tatlo ka adlaw, no? 44. 44 na ang nadakpan. Kag sa 44 nga nadakpan nga ini, tan-aw naton ang running, ma'am, because number one diri, nagapaspasanay sa number one nga spot ang Ajuy kag Concepcion, Iloilo. Wow. Taglima-lima ila nga nadakpan nga wanted person, kag patas gid ang score, no? Kay apat ka wanted person kag duha ka, tag-isa-isa sila ka most wanted persons. Parehas ang scoring. Parehas ang score. Gasunod diri ang Barotac Nuevo, isa ni ka balantayan mga police station kay mabakas man ni manakop sa mga wanted person. Ang Barotac Viejo amo man, kag ang hindi ta man ni pag-i-underestimate ang Sara. Yeah, May tatlo sila kabilog nga mga nadakpan nga wanted person, kag everyday, balaan ko, naga-coordinate sila sa mga pumuluyo agod nga mabal-an ang mga whereabouts sa mga iban pa gid nga mga residente dira nga may warrant of arrest. Siyempre, aking i-congratulate naman ining duwa naton ka police station. Siyempre, si Leganes kag si Passi sa pagpatigayon sining buy-bust operation. Correct. Hindi kaya basta-basta ang pagpatigayon sining buy-bust operation. Kag nagapakita lamang, ma'am, nga wala kaya naga-lie low ang efforts sa mga Ilonggo Cops nga pakig-awayan, pakigbatuan ang ining illegal drugs nga padayon sa pag-threaten sa aton nga peace and order diri sa probinsya sang Iloilo. Gindeklarar na sa aton nga provincial director ever since nga pagpungko niya diri, wala lugar ang illegal drugs sa probinsya sang Iloilo. Kag ina man, suporta man sa handom sa aton nga pinalangga nga Governor Arthur Defensor Jr. nga mangin progreso kag hindi lang malinong, mangin progreso ang probinsya sang Iloilo. Yan. So, sa inyo tanan-tanan, thank you so much gid for watching. Of course, kay sa aton da nga mga OFW, kay Milagros Pumarin, Jeronimo Lapian, kay Nova Sumagaysay Butante, kay Cesar Mijares dira sa Norway. Of course, kay na ko si Nova Sumagaysay sa Saudi Arabia, Jeronimo Lapian da sa New York, Milagros Pumarin dira sa, ano gani, sa Singapore, no? Good morning, good morning. Siyempre, si Michelle Almuhin, watching from Chile man. Okay. Oh, kay Sir Louis Daradar, watching from Maasin MPS. At siyempre, ang aton Carles MPS, nakatutok man dira sa aton. Happy Thursday man sa inyo dira. Kag congratulations gid sa aton nga mga kaupdanan diri sa Provincial Investigation and Detective Management Unit nga nagapatigayon sang random drug test, no? This is a monthly activity na kung sa diin pipila naton ka mga kaupdanan diri sa provincial office kag sa mga police stations ang gina-subject sa random drug test to ensure nga wala sa aton mga tropa ang nagagamit sang illegal nga droga. Because, again, gina-abhor, no, ginakondenar sang aton nga organisasyon ang illegal drugs, gani dapat una dira nga mag-observe, una dira nga mag-comply sa sini nga requirement, amo ang aton mismo nga mga kaupdanan, kita mismo nga ara sa serbisyo. Siyempre, nagatan-aw man ang aton nga Provincial Director, Police Colonel Gilbert Guerrero. Sir, good morning, good morning po sa inyo. Siyempre, good morning man kay John Brenz, kay, thank you man kay Redan Octavo, siyempre ang aton Dilos investigator sa Carmo, si Sir Mike Kuya, ano, di ba? Kuyaban, kay Sir Mike Kuyaban. Oo, si Sir Mike Kuyaban is one of the, ano eh, guru sa ginatawag nga fitness, no? How we wish si Sir Mike Kuyaban could introduce ang iyang, ano siya, ma'am, eh, nami niya nga fitness program nga gina-introduce. May isa kami kang una nga gina-cook, ginaluto ang tani nga program para sa bilog nga mga kapulisan diri sa Region 6, pero na wala to siya nadayon because of circumstances. But looking forward, Sir Mike Kuyaban, to work with you again kag sa imo nga team para nga ma-ensure nga physically fit, mentally fit, kag psychologically fit ang aton mga kapulisan diri sa probinsya sang Iloilo. Yeah. Siyempre, kay Ma'am Daniela Victoria, thank you so much. Kay Ana May Pedrogosa. Ana May Attorney. Attorney di siya? Attorney, Oh, yes, wow, attorney. Ana May Pedrogosa, thank you so much. Kag siyempre, sa kay Sir Louie Daradar, kay siyempre kay Lieutenant Batallones dira, kay Sir Teddy Calubia. Siyempre, ang aton Banate PCR, ara man si Jerry Henry, ZB Apolinario, aton, ano ni siya, Matonino, Atona Matonino, kay Lani Chen, kay Sir Biboy Caballero, kay 2010, Luciano Abilar. Sir, good morning po. Kay Mari Diaz, kay Yana Red, Redosendo. Kadamo, kanami lang. Yes, kadamo, kadamo gid. Kag again, alas 9:39 na sang aga, kag gina-remind namon kamo, ha, sa aton mga tumalan-aw diri that Iloilo Province is still under modified enhanced community quarantine. Gani, wala pa sang dine-in. Only take out and delivery ang allowed. Sa aton mga religious activities, 30% lang allowed sa mga churches naton. 5 days ang allowed para sa mga funeral or sa wake. Kag wala pa na-open ang aton nga mga recreational facilities, bawal pa. Yes, siyempre ang aton nga curfew. Curfew, alas 9 sang gab-i, pakadto alas 4 sang kaaganhon. So, bawal anay magwa outside that. Kung you can be home earlier than that, better, no? Except lang sa nagatrabaho nga extended kada gab-i, no? So, okay lang na. Pero sa wala man lang trabaho, kag wala man lang transaksyon sa gwa, please stay at home. Kag of course, ginapadayon na, gina-remind namon kamo to always maintain a healthy lifestyle. Mag-exercise tayo tuwing umaga, magkaon sa mga Healthy foods. Healthy foods. Bawal anay ang mag-stress. What I mean is, don't stay late at night. Sleep well. 8 hours of sleep, 8 hours. 8 hours of sleep is still recommended by our doctors. Siyempre, take your Medicine, vitamins. Vitamins. Oh, vitamins gid. Kag siyempre, gusto namon ibalik-balik sa inyo sa pag-remind, sining pagsuksok bala naton sining face mask, Face mask. Hindi nyo pag-iluloy sa dalunggan. Hindi nyo na balang ginabutang nyo lang di sa inyo sag-ang, ibutang nyo gid, i-cover nyo gid. Siyempre, pinaka-importante, mag-sanitize kita, kag sa subong nga tiyempo pa gid ang social distancing. Yes. Ha, amo gid na iya, hambal nila 15 minutos nga hindi ka lang maka-expose sa isa ka persona, safe na namo, pero mas nami gid siya ang social distancing. Distancing. Please, sa aton mga Ilonggo dira nga nagalantaw, please, padayon lang kita ya nga pagsunod kung ano ang ginamando sa atong gobyerno kay para gid na sa aton. Even Pareho sa natabo even man sa Zarraga, sir. Yes. You share them. Ang natabo bala sa Zarraga, ato bala nga damo ang nagpositibo. Karon, let's expect sa damo na increased number of mga nag-positive bala dito sa market nila. Sa market, oo. Pati ang aton kapulisan dira naapektuhan man. Yes. Gani sa aton, bisan sa aton mga panimalay, i-maintain naton nga dapat kanya-kanya kita gamit sa mga utensils, ha. permi gid nga i-disinfect or i-boil, butangan sang mainit na tubig ang aton nga mga gamit para hindi kita mag-contaminate isa-isa. Kag sa mga face mask gali, nakita ko bala one time, gasakay ako sa salakyan, Ma'am Pingping, ang iba nga face mask, kahigko-higko gid na, duda ko, kapila na na gingamit, gin-repeat bala, repeat use. So, dapat hindi naton pag-repeat gamit ang mga face mask. I think face mask nowadays is already part of the essentials naton nga dapat naton nga i-procure, ibaklon. Kung naka-cloth ka mga face mask, always wash it every day. Kung pwede pa lang, man pabukalan man, pabukalan kung wala na gid. Kay ang iban gid man niya, sir, let's, ano, ang sang reality ba lang, wala gid man kwarta ang iban, inang ginabalik-balik ang cloth. Pero sige lang, basta as long as ginalabhan nyo na siya, bulus-bulusan nyo lang, inyo pabukalan sang ininit, pwede gid. Contact nyo si, ano, si Dulcinea Badilla kay nagapangatag sila free nga face mask, no? May mga sponsors sila dira nga nagapatahi kag ginapanghatag. Yes. Happy morning kay Sir Mike Hubayan, kay Ma'am Rose Blaser, ara na si Ma'am Rose. Good morning, good morning gid. Si Mike, sir, si Sir Mike Hubayan, watching ni siya from Santa Rosa, Laguna. Sir, salamat po sa pagtutok sa aming programa. Again, sa aton nga mga pumuluyo, ang aton nga, especially sa mga young professionals who are looking forward to join the Philippine National Police, nga tani gusto nila magkuha sang NAPOLCOM exams, sorry gid to announce nga postpone pa. Wala pa nakapagwa sa advisory ang NAPOLCOM kung san-o ang next nga entrance examination, at the same time ang promotional examinations. But today, may ara nga competitive examinations ang aton nga mga police corporal para sa next nila nga rangko, ang police staff sergeant. No, good luck sa inyo tanan-tanan because more than 1,000 ang qualified, pero ang quota for Region 6 is only about 110. So show the best that you can for this competitive examination and may the best, may those nga nagbakas sa pagtuon. Oo. Pero doesn't mean nga kung hindi kamo makapasar sa subong, hindi na kamo mag-apply sa dason, no. Padayon lang, amo gid na. Pero kaya try, try and try tuon, always understand our programs, always be updated with the happenings sa aton nga gobyerno because these are the contents usually sa aton nga mga promotional examination. And the best thing is, always do your best in your respective jobs because promotion is just but a bonus, no? Kanami sa nga pribilehiyo nga ginahatag sa aton sa gobyerno bilang mga membro sa kapulisan, gani we have to value it every day. We have to love our job, gani nga magtarong kita tanan-tanan. Yes. Kag speaking of, thank you so much. Gusto ko pasalamatan as member sang PSMBFI. Salamat gid sa ano, no, pwede gid panggastos namon dugang sa amon panimalay. Madamo gid nga salamat sa inyong financial support diri during pandemic naton. Dapat man makit-an, Ma'am Pingping, nga once nga nag-support kita sa sini nga mga organizations, nga naga-support man sa aton. That's why they serve the people who serve. Nga may ara nga mga balik ang mga investment naton with PSMBFI. Sa tanan nga miyembro sa Board of Trustees and staff, mga employees sa nga Public Safety Mutual Benefit Fund Incorporated, thank you so much for the release sa nga, ano na, sa nga equity, a share sa equity sa mga miyembro. Siyempre, ang ila president dira kag CEO si Attorney Joel Napoleon M. Coronel. Coronel. Thank you so much, sir. And of course, gina-congratulate ko man da ang classmate namon, isa sa mga Board of Trustees, Attorney, Police Lieutenant Colonel, and Attorney Catherine Tamayo Cipriano. Yeah, buga-buga kami, ha. May ara kami nga Board of Trustee dira sa PSMBFI. Happy watching also kay Lieutenant Renzo Martinez. Happy watching. Tuon lang na mayad. Kag syempre kami may Ay, kanami sa mga doggy. Sir Martinez, thank you so much. Kanami-nami sa mga dogs nimo and we hope one day maka-afford man kami sa nga gabaligya sila dogs eh. Mga puppies, kanagmi-nagmi sa ilang mga quality sang breed sa mga ido. Sir Martinez, bisan aska lang da, please, padala man sa amon. Happy watching also kay Lieutenant Robles. Thank you so much. Sir, thank you so much gid. Kag of course, sa aton nga mga pumuluyo, padayon ang pag-provide sa aton nga mga Ilonggo Cops sa mga serbisyo paagi sa aton nga pag-ulikid desk. Kung may mga membro kamo sa panimalay nga nakita ninyo may mga sudden change sa behavior, they might be suffering from depression, please contact us. We might be able to facilitate you to psychiatrist para mag-address immediately. Hindi na hulaton nga mag-irreversible ina mga conditions. As early as possible, let us help our members recover from sadness and eventually from depression. The moment nga maghambal sila gani nga daw mapakamatay ko, please take it seriously, daw kakapoy na, daw hindi na ko nalipay mangabuhi, daw amo na bala, please. I-PM nyo lang kami sa aton official nga Facebook page, ang Iloilo Police Provincial Office. We will consider it confidential, okay? Happy watching kay Sir Masipat Frodo, watching from Balasan. Wow. Good morning, good morning po sa inyo. Kag of course, sa aton mga kababaihan dira, kung kamo ang biktima sang pag-abuso or kamo may ara sa difficult nga situation, please contact our Women and Children Protection Desk. May ara kita nga programa, ang Babayi Bangon Project. Ina siya intended gid nga magbulig kag mag-empower sa atong kababaihan to protect you and your rights against abuse. At the same time, we find ways in partnership with the local government units and other stakeholders to provide opportunities for livelihood, no? So, contact lang sa amon nga mga WCPD. Sa atong mga kabataan nga mga membro sang gang, for example, again, wala kami naga-ano, nagabawal sa atong mga kabataan nga mag-member sang gang. And in fact, may ara kita nga Batang Pandilya Project para maka-connect with you. We want to engage you in a more productive and meaningful way instead nga ma-involve kamo da sa iban nga mga malain nga mga butang. Mga bisyo. So, coordinate with our WCPD man. Personnel. May mga nanay police kita dira. May mga nanay police kita dira. Sa 43 naton ka police station, hindi kamo magkahuya nga magkadto dira. And kung ang inyo nga grupo is meant to really support each other, allow us, the Philippine National Police, to guide you para kag maga-engage sa inyo para mabuligan namon kamo giya kung sa diin ang mas productive kag mas nami nga mga buluhaton. Okay, nagadali na ang aton dira nga technical staff kay daw ma-lowbat ang aton nga camera diri. Again, thank you so much sa tanan nga mga naga-support sa Kape kag Balita, ang aton mga OFW, ang aton 43 ka mga police station, duha ka mobile force companies, ang mga kapulisan sa iban nga mga PPOs kag unit, no? Not only here in Region 6 but in other parts of the country. Thank you so much gid sa aton mga birthday celebrators again, sa akong magulang diha, Toto Luigi. Thank you. Happy birthday, more years to celebrate sa akong ihada kay Bitcong Perez, sa amigo ko kay Alexander Magno Romero. Happy, happy, happy birthday sa inyo tanan-tanan. Tata Joe Tutanes, thank you po for watching. Again, amo yadto ang mga information kag balita nga amon natipon para sa subong nga aga. Nalipay gid kami sa inyo padayon nga suporta para mapamatian ang mga programa kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops. Padayon lang sa pagsuporta sa the new big hit of Police Regional Office 6, ang hot duo sa IPPO, ang Kape kag Balita. Sa ngalan sa among Provincial Director, Police Colonel Gilbert Gorero, kami ang inyong mga Ilonggo Cops, Police Senior Master Sergeant Francisco Lindor Jr. Kag ako naman si Police Lieutenant Maria Fe Omiten, inyo masaligan.